Mga kapuso nagapabilin nga buhi ang handom sang LPU Pirates nga makasulod sa Final Four sang NCAA Season 100 Men's Basketball Tournament. Ini matapos ginlutos ang Pirates ng San Sebastian Golden Stags sa hampang nga ginpadayon kaina sa Phil Oil Eco Oil Center sa San Juan City sa score nga 93-85. Yara ang Pirates sa ikalimang pwesto sa team standings. Ang kadalagan sini ang ginpangunahan ni Renz Villegas nga nakatigayon sa 25 points, 3 assists, kag 2 steals. Sa second game naman na pangibabaw ang Arellano Chiefs batok sa JRU Heavy Bombers sa score nga 81-77. Samtang bantayan alas 11 buwas sa aga ang inkwentrohanay sang EAC Generals kag San Beda Red Lions. Ini ang pagasundan sang Sambua sa tunga sang Perpetual Altas kag Mapua Cardinals alas 2:30 sa hapon. Ang hinampang ang malantaw sa Heart of Asia kag sa live streaming sang GMA Sports PH kag NCAA Philippine social media pages.